Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sumubabatayan niyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Tapos na ang pandemic. Inimensahe nga dala sa Mascara Festival 2022 sunod sa kay Mayor Albi Benitez. Bacolod Cebu flights kanselado bangod sa pag-overshoot sa Korean Air nga eroplano sa Mactan Cebu International Airport. Siyam ka mga pangayaw nga kawatan gikan sa Manila nadakpan sa Bacolod. President Ferdinand Marcos Jr. ginmando ang pagpatest sa mga baboy sa Region 6 agud makontrol ang paglaptas ng ASF. Kag sa good vibes, saksihan liwat ang mga winning performances sa Mascara Festival 2022. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, chicken inasal ginaduso sang konseho nga mangin kabahin sang cultural property sang syudad. Ang chicken inasal sa Bacolod City ang ginakabing ikalima nga best chicken dish sa kalibutan base man sa Taste Atlas, isa ka online travel guide ginaga-review kag naghasulat sang articles angot sa mga lugar. Duna man sa mga Bacolod noon ang pag-prepare sa inasal nga manok nga masami ginabalik-balikan sa mga nagabisita sa syudad. Gani sa ginpatigay nga public hearing nga ginapangunahan ni Councilor M. Ang ginduso sang katapos ang Committee on History, Culture and the Arts nga madeklara ang chicken inasal bilang cultural property sang syudad. Suno kay ang hindi man malipod nga madamo naman sa mga negosyo sa gwa sang syudad ang napatukod tungod sang ginapabugal nga inasal sa Bacolod. Tungod sini nagalaom siya nga pinaagi sa igaduso nga ordinansa mas makilala kag mapangapinan ang produkto nga nangin parte na sang kultura sang Bacolod noon. So we've been known for our tasty chicken inasal. And it's important ini mga cultural property ina-register na naton for us to establish our identity. And it helps in promoting our city, in gabulig na siya in developing and promoting tourism, of course economic benefits will also accrue to not only our city but our people. Sa number 9, isa ka overseas Filipino worker nga taga Bago City nagapangayo sa bulig matapos ginmaltrato sang iyang amo sa Kuwait. Nagakaon kag nagatulo ang luha ni Honey Edem samtang ginasaysay sa video yan agyan sa iyang amo sa Kuwait. Ginpakamaayo niya nga manago sa banyo para makarecord sang video sa cellphone matapos ginhaboy siya sang bangko sang ginareklamo nga amo. Agosto sa nagbiya sa pungsod ang 30 anyos nga OFW sa tuyo nga makabulig sa iya pamilya sa syudad sang Bago para malampuwasan ang kapigaduhon. Pero karon naghingi sa sambulig agud gilayon nga makapauli. Si Edem ang nagapabilin karon sa custody sang recruitment agency. Fernando ko kasi sinula ko dito. Hindi ka lang dito. Nagsukat ako ng mga sekretary. Sinubalo sila. Hindi ako dili. Kuhaan nila akong cellphone. Pag naging ako sa cellphone. Nalili ka. Hindi mo ito. Sa number 8, Ignacio L. Arroyo District Hospital sa Banwa sang Isabela ang nagbaton sang 2.5 million pesos nga balor sang computer kag medical equipment gikan sa NGO nga ang isa sa mga founder anak ni Anay Congressman Ignacio Arroyo. Ang Next Generation Advocate Foundation Philippines Incorporated nga gintiglawas nanday Dina Arroyo Tantoco nga isa sa mga founding members kag Princess Go nga amo ang presidente ang nag-turn over kay inasang aga sang 2.5 million pesos nga balor sang computer desktop, medical equipment kag pila ka mga instruments sa ospital nga ginatiglawas naman ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Nagtambong man sa mga seremonya si Deputy Speaker Gloria Macapagal Arroyo kag iya nga bana nga si Jose Miguel Arroyo. Ginpasalamatan
sa gobernador ang donasyon kag ang padayon man nga suporta sang pamilya Arroyo, labi na sa bulig paagi sa pagpalapot sa sining health services. Suno kay Dina Arroyo Tantoko ang turnover kadungan sa kaadlawan sang iyang nagtaliwan nga amay. Sa speech ni GMA, iya ginsiling nga nagalaom siya nga padayon ng ina nga pag-ugyon kag pag-upod sa pagtrabaho sa pagsanyog sa probinsya, labi na nga ang mga Arroyo ang taga Negros man. Yara man sanay Representative Dino Yulo kag Mayor Irene Montilla. We just wanted to help this hospital become a world-class hospital that the District 5 people deserve. This hospital has always been close to our heart. Special din sa amon ang ining adlaw kay kaadlawan man sa akong amay na si Ignacio Arroyo Jr. And over the weekend, we got good news that our family was able to also additionally get DOH accreditation for additional funding for you for 2.5 million, and NextGen will help execute that. So I'm very happy to be here with you all. Kagtani, we will always be working together for the progress of Isabela and the whole Negros Occidental. Sa number 7, siyam ka mga pangayaw nga kawatan gikan sa Manila nadakpan sa Bacolod. Detain karon sa Police Station 1 sa Bacolod City ang siyam ka mga pangayaw gikan sa Manila nga ginaligar mga kawatan. Una nga naresto kahapon ang 42 anyos nga si Elaine Guarin matapos makita sa akto ang pag-usar sinis ang credit card sa iyagin pickpocket sa isa ka mall sa Bacolod City. Nadakpan man ang 8 pa ka mga upod di Guarin. Sunod sa kay Major Ramel Sarona, hepe sa Police Station 1, sa nagdigad nga semana nag-abot ang siyam ka mga sospek kag ilaman gintion sa selebrasyon sa Mascara Festival. Modo sunod sa kay Sarona sa mga sospek ang mga magpangbiktima sa mga nagapamakal sa supermarket sa mga malls kag ila ini nga ginapickpocket. Ginabulubanta yara sa 150,000 pesos tanan ang nakuha sa mga suspect sunod sa kay Sarona. Pasakaan sila sa kaso nga theft. Sa number 6, lalaki patay matapos gintiros ang iya santo nakaaway na ungab ang unto bangod sang pagtapungol. Patay 52 anyos nga si Danilo Cuales tapos inigintiro kahapon sa sulod sang Tiangge sa barangay Lalong sa Calatrava. Ang biktima ang nagakaon lang sang tinapay upod sa iya partner sang siya palapitan gintiro suspect nga si Ronald Abadilla. Sunod sa PNP, nag-away sa tung 2018 si Cuales kag Abadilla. Bangod lang sang agaway pasahero kag gintapungol sang biktima ang suspect nga nagresulta sang iya pagkaungab. Mahimo subong lang liwat nagkit-anay ang duha sunod sa pulis amo kag ginkuha ni Abadilla ang tion para magbalos kag iya gintiro ang biktima. At large sa karon ang suspect. Sa number 5, sa Banwas Andon, Salvador Benedicto, isa ka barangay kagawad na sapuan nga patay matapos maaksidente. Patay na sa nasapuan sang Sabado sang aga ang 28 anyos nga si Jolibert Torreno nga barangay kagawad sa barangay Bunga sa Don Salvador Benedicto. Sa kilid sang dalan nasapuan nga nagahigda ang biktima sa bahin sang Purok Estiwites sa amuman nga barangay. Sunod sa kay Lieutenant Everly Canto, Deputy Chief sang DSB-PNP, nag-inom pa sang Biyernes ang gabi ang biktima kag iya pa nga nadulong iya sining upod ante siya nagpauli. Mahimo sunod sa pulis nga nag-overshoot ang motor ni Torreno kag nakabunggo sa semento sa kilid sang dalan amo nga siya ang naglabog. Ini amo ang mahimo nga gintunaan man sang iya nga kamatayon. Sa number 4, SP hearing angot sa 5.1 billion pesos nga proposed budget sa probinsya ang natalana na. Inisunod kay Vice Governor Jeffrey Ferrer nga nagsiling sang Sabado nga ang Committee on Finance ang natalana na nga magsugod sang pagpatigayon sang hearing para sa 5.1 billion pesos proposed budget para sa 2023. Ang Committee on Finance nga ginapamunuan ni Board Member Romel de Bulgado ang mag-aagda sa mga provincial government department heads para talakayon ang among budget allocation sunod sa BC Gobernador. Dugang pa ni Ferrer,
Target sang SP nga maaprubahan ang budget sang probinsya sa una nga semana sang Disyembre. Mangin prioridad naman sunod kay Ferrer ang bonus sa mga empleyado sang gobyerno probinsyal. Sa number 3, wala sa gihapon sa Bacolod Cebu flight ini matapos nga temporaryo wagin suspend ang operation sa Mactan Cebu International Airport. Suspendido sa gihapon ang operate sa Mactan Cebu International Airport matapos nga mag-overshoot ang Korean Air KE nga may flight number nga KE631 nga isa ka A330 Airbus nga nag-overshoot kagabi sa pag-abot sinikan sa Incheon Airport. Bangod sini, kanselado man ang flight nga Bacolod padulong sa Cebu. Suno sa kay Engineer Hemily Fernandez, ang Chief Air Traffic Controller sa Civil Aviation Authority of the Philippines sa Bacolod Silay Airport, na cancel ang duha ka mga flights pa Cebu subong nga adlaw tungod nga wala sa gihapon mabuksan ang airport sa Cebu. Sa initial nga report, ang maulanon nga panahon ang rason kung nga ginbudlayan sa pagland ang eroplano. Ang tanan nga 162 ka mga pasahero kag 11 ka mga crew ang gin-evacuate sa MCIA Terminal 2 para sa medical evaluation antes ginpapauli. Ang runway ang sarado sa gihapon pending sa assessment kag pagkuha sang aircraft. Ang mga pasahero ang ginabisuhan sa karon nga makig-angot sa ilang mga airline companies antes magpadulong sa airport.
Sa number 2, ginmando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Agriculture Western Visayas ang pagtest sang mga baboy nga yara sa mga breeding sites sa rehiyon. Ini sa tinutuyo nga makontrol ang paglaptas ng African Swine Fever. Ang direktiba kasunod sang situation briefing sang DA Western Visayas sang Domingo kung sa diin ginreport ang ASF cases sa Iloilo. Suno kay Dr. Placida Lemana, ang OIC Provincial Veterinarian, sila ang nagahulat pa sang instructions sang Regional Regulatory Division ang diri. Pero pila sa mga ginapatuman na nga daan sang probinsya amo ang pagkuha sang 446 ka sample gikan sa tagsa ka banwa kag syudad sa Negros Occidental bilang kabahin sang requirement sa mga nagapagwa sang baboy sa iban nga probinsya. Suno kay Lemana, ang sampling kabahin sa ginahinyo agud to ma-certify nga ASF-free ang Negros Occidental. Pila sa tika nga napatuman amo ang pagdumili sa pagsulod sang baboy kag pork products sa probinsya gikan sa mga lugar nga may ASF cases. Suno kay Lemana, may posibilidad nga maka-transmit sang ASF sa iban nga baboy ang lamok nga makakagat sang baboy nga infected sang ASF. Pero luwas naman ang tao diri sunod sa iya. Sunod sa Presidente, ining isa man sa mga pagpanghangkat nga ginaatubang sa pagpamatok sa ASF. Program ni nga surveillance is nationwide ni siya. So kita diri sa province nagasubmit man kita gid sang sample sa Animal Health Division sa Bureau of Animal Industry as part of the surveillance. So what we did, all the commercial farms here sa Negros, nakuha na sila kita samples kag ginasubmit na to sa BAI. At the same time, ang mga bakla nato ni nakuha kita sample, 446 samples per LGU. So ginasubmit na nato nito sa Manila. Kay requirement na siya sang shipments sang aton animals outside the province. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Tapos na ang pandemic. Ining mensahe kalog ipabutyag sa Mascara Festival sunod sa kay Bacolod City Mayor Albi Benitez. Sunod sa iya, ti una para magpadayon kag mag-move on. Yaring report. Bangod sa atensyon nga nakuha sa Bacolod City sa Mascara Festival, mas madamo sa negosyante ang nagka-interes sa syudad kag nagaplano nga mag-invest diri. Inisunod sa kay Bacolod City Mayor Albi Benitez. Dugang pa niya, kung wala gid man malabot ang 200,000 nga target nga bisita, malapit diri ang kadamuon sa tao nga nagpadulong sa Bacolod para sa selebrasyon. Kung ibase lang sa mga hotel bookings, mga napuno nga mga restaurant kag tawo sa dalan, hindi malayo nga nalabot sa syudad ang target sini nga kadamuon sang bisita. I think Bacolod has gained a lot of interest, not just locally but also internationally in terms of haven for business investment. So we're looking forward to progress and hopefully get them invested in the city. Sa pangkabilugan sunod sa kay Benitez, isa ka babaskog nga mensahe ang ginapalabot sa Mascara Festival sa bilog nga pungsod nga tapos na ang pandemic kag kinahanglan na nga magpadayon. The message that we're trying to give for this Mascara Festival is the pandemic is over. No? Let's get back to our normal lives and start opening up all the establishments and move ahead, move on. So isa sa pinakadako nga message na gusto namin palabot because of this Mascara Festival that the pandemic is over. Sa speech ni President Ferdinand Marcos Jr. sa pagpadulong niya sa Bacolod para sa selebrasyon, iyaman ginsiling nga dapat na magbalik sa normal ang pangabuhi sang tanan. Sa Good Vibes, 43rd Mascara Festival gintawag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga most successful celebration kag kuntani masunod sing iban nga local government units sa pungsod. May report si Nico Delfin. Bisan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang napabilib sa paghiwat sa Bacolod Mascara Festival. Naging saksi ang Presidente sa Arena Dance Competition sa Paglaom Stadium nga gindagsa sang kapin 10,000 ka mga tumalanaw. Ang mga taga Bacolod ay magiging halimbawa para sa buong Pilipinas. Siya sabihin, pag alis ko rito, sasabihin ko sa lahat,
Kung kaya nilang gawin ang Mascara Festival sa Bacolod, dapat tayong lahat ay ganyan din na bumangon na tayo. Magluwa sa mga national government officials, star-studded man ang mga judge sang kompetisyon. Nalakip diri sanday Corina Sanchez, celebrity couple nga sanday Derek Ramsey kag Ellen Adarna kag si Pops Fernandez. Gani nangin mainit ang pagpaintis-intis sa 17 ka mga barangay. Apang nangibabaw ang Barangay Granada na napiling kampiyon sa Sweet Camarina Dance Competition. Sila man ang nagbaton sa Best in Music kag Most Disciplined kag Pau Pau Choice Award. First runner-up ang Barangay Sumag na nagbaton man sa Best in Mass and Costume. Second runner-up ang Barangay Estefania nga napili naman nga Best in Concept. Sang Sabado, ginsaksihan man sang linibo nga tumalanaw, kaupod ng First Family nga nagsaksi sa Electric Mascara Float and Dance-Off Competition sa The Upper East kag Bacolod City Government Center. Ang Barangay 17 among napili nga kampyon sa kompetisyon. First runner-up ang Barangay 25, giginsundan sa Barangay 32 bilang second runner-up. Para kay Senator Francis Tolentino, nga sa iya nakita halos mabudlay nga masunod ang nahimo sang Bacolod sa paghiwat sang festival makaligad man ang duha ka tuig tugas ang pandemic. It's a hard act to follow by the Sinulog of Cebu. It should be followed by Dinamyan and even Panagbengan in Baguio. So how do I assess? Successful. Bisan si Presidente Marcos nagdalaom na masunod man sa iban nga local government unit ang naging most successful Mascara Festival sang syudad. Good luck naman ang ginsiling ni Mayor Albi Benitez para sa ila. We have set the standards. Ang Mascara 2022 diri sa atong syudad subong lagson naman sa mga iban nga mga syudad, sa mga iban nga mga probinsya. Ang ako na mahambal sa ila, good luck sa ila. Ang grandest celebration ang nagtakop sa performance sang singer-songwriter nga si Darren Espanto pod kay Inday Sue Ramirez nga ginsundan sang magarbo nga fireworks display. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Barb, natapos na gidman. At least wala tayo nabatian di siya may patay or may kinagamo sa Mascara Festival. Ming inang makapoy ang aton nga coverage pero nasaksihan ta ang pagbalik no sang Balikihom sa mga nagalagaw diri. kag ming ha katahom sa mga Nag-level up na gidman sila. performances. Yes. Kagamit itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balansa kay eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.